Inang sitwasyon sang duha ka bus nga naaksidente sa Purok 3 Palaka, Valladolid, Negros Occidental kahapon sang aga. Nagresulta sa minor nga mga samad sa 4 ka pasahero sang bus nga nadisgrasya nga ginalkipan sang 3 ka bata kag 1 ka tigulang. Ginbuligan sang rescue team nga mapanaog sila sa bus kag madapatan sang nagakaigo nga pagbulong. Ginlubong na ang ido nga siniki matapos ang masubra 1 ka bulan nga haya sa iya amo. Makita pa sa video ang kasubo nga nabatyagan ni Albert Manalo sa ginkuha sa lungon ang iya ido kag iya nga ginhalukan antes dalon sa iya katapusan nga palahuwayan. Pila sa mga abyan ni Manalo ang nag-unong man sa karisod paagi sa pagkanto sa haya kag paghatag mensahe sa social media. Nakaalerto ang bukos nga persa sa PDEA sa pagpatigayon sa inspeksyon sa mga pantalan kag airport agod punggan ang pagsulod sang illegal nga droga sa pagsaulog sang dinagyang. Kaupod ang interdiction team kag K9 unit nagpatigayon sang random inspection sa mga dala sang mga pasahero pati na mga bagahe. Isagin nga gintutukan sang PDEA ang impormasyon nga may nagadala sang supply sang party drugs sa syudad sang Iloilo dungan sa selebrasyon sang dinagyang. Subong adlaw ang highlight sa ika-20 nga Lubay-Lubay Festival sa Banwasang Kawayan, Negros Occidental. Nagliga niya Lunes ginbuksan ang ilang kahiwatan kag madamo sang aktibidad nga ginlatag. Sa ikaduha man ka tuig, ginpatigayon ang Pasayan Festival sa diin ginbuligan kaon sang pumuluyo ang 200 kilos nga pasayan sa 800 metros nga kalabaon sang lamesa. Highlight subong adlaw ang street dance competition.